Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! By ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Mga development sa matag sa politika serbisyo publiko. diri sa probinsya sa Negros Occidental Sa Bacolod, Aksyon Radio. Follow up sa mga major issues sa provincial capital ng City Hall. Aksyon Balita Banat. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Tuloy-tuloy ang mga komentaryo, aksyon reporter sa mga ngalap ng mga isyu, balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa serbisyo sambayanan. publiko. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling Sa Bacolod, Aksyon Radio. para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinakalawan. Makinig lamang sa Aksyon Radio. Mabuhay po sa lahat ng Manila nakikinig sa Broadcasting Aksyon PBB. Company. Ito po, Sa balita, Batida, inaanayahan ko po kayo komentaryo, laging makinig sa istasyon na to. Siyempre isyu, kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. serbisyo Ako'y publiko. Talagang naniniwala sa iyong mga balita. Dahil Sa kayo Bacolod, po ay Aksyon totoo. Radio. Mabuhay, Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto Manila Best Anchor Broadcasting Company. sa KBP Sa Negros balita, Occidental Chapter sa Himog komentaryo, Rawan Award 2018. isyu, Aksyon Balita serbisyo publiko. Ulit. Sa mga balita kailangan mong malaman sa Sa mga Bacolod, impormasyong hindi Aksyon dapat nakakalampas sa Radio. iyo sa mundo ng politika, palakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-19 ng adlaw sa bulan sang Disyembre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon naman sa kanginan? May anom nagid lamang kita kadlaw, no? Anom kadlaw ang nabilin before pa man mag Christmas Day kag 13 dias ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Magainop na kita tubdob kita sa tag na launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton siring nga mga action reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Plus ang aton siring nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo siring nga palatuntunan. Kamusta nga aton siring nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Okay na sang aga sa area sang barangay Tangob ginbisitahan naman sang Kalayo. Amuning maro sa limuot gawa ho bisan pang gagom-gom ang kalibutan ta kay na sang aga ginbisitahan pa sang Kalayo kag almost pito tanan ka mga puluyan ang nagkalasunog. Apat diri ang totally damaged kag tatlo ang partially damaged sa pinakaulihing report gikan sa Bureau of Fire Protection diri sa siyudad sang Bacolod.
Sige, baloon talang nagkaroon ng progress report mga ka-aksyon. Ti may mga information pa nga may operations man ang city legal officer diri sa syudad sa Bacolod sa pila ka mga merkado diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Initially, may mga vendors kunong nagkaladakpan dira sa Lozoriaga. Di kapila na nahambalanda galing sang city legal naton kag sang syudad nga hindi gid naton pag baligyaan ng aton sini nga downtown area. Galing kay may mga kauturan ta nga naga panginpulos pa man kon may magkaladakpan amo nang problema nga dako, no? Kaya ang pinalidad sinaga nga na nga daan mo. Ay hugid. Sige aton hibaloon karon dugay-dugay mga kaaksyon ang sitwasyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Sa mga kapurukan kag kabaranggayan, ox lang kita dra, hindi kita magsalig nga isa ang kaso ha. Kay kabudlay kung kaysa kung magsalig-salig kita. Ha? Ang TV tani nga daw ni gandar ni ano ning problema sino? Lantaon tani anay karon dugay-dugay, no? Sa mga kaaksyon ta kag sa mga kauturan ta sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side nga nagapamati na sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental kag Oriental nga bahin sa aton sining probinsya. Sa bugos nga Region 6, magainop na kita mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalagad. Sige, daligid lang mga kaaksyon na kay ang aton sining oras Las 11:19 na mga kaaksyon. Sa kinandan ako ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Pagbaton sa mga LSI prioridad sang gobyerno provincial sang Negros Occidental kag hindi bakasyonista suno kay Provincial Administrator Refrando Diaz. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga mga balita sa Bacolod City Government Center. 72 ka mga LSI gikan sa Metro Manila nagabot sa Bacolod sining aga biyahe sa among grupo pagi sa trip sang barko tubtob lamang sa Disyembre 20 suno kay Councilor Cindy Rojas. Sa BCPO naman nga balita, BCPO wala na sa plano magpatigayon sang muzzle taping sa pagsugalaw sang Pasko kag bagong tuig. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Duha patay sa duha ka separadong aksidente sa syudad sang Talisay. Samtang sa patrol nga balita, 7 ka mga puluyan gintupok sang kalayo sa Purok Seaside, Barangay Tangob, sining aga. Kag Philippine Coast Guard Travel Advisory, nano ng pinaka-latest nga advisory sang Philippine Coast Guard, daw nagtilha ng aton sining kalangitan, daw nagtinaw na siya, no? Basi karon dugay-dugay, may advisory ang Philippine Coast Guard mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa San Carlos City, gabalita ni Aksyon Stephen Presquito. San Carlos mayara na sang 459 ka COVID-19 confirmed cases. Sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib mananagat na lumos sa syudad sang Escalante.
Sa balita naman sa Central Negros sa Banwa sa Lacasilianay, gabalita ni Action Percival Villamor, isa patay, 3 pilason matapos naglinabanay. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita nasyonal sa News Center, igabalita ni Action Eden Abuso, ini may kangtaran sa COVID-19 testing czar Deson nagapating malambot sang Pilipinas kuno ho. Malabot sang Pilipinas ang tuyo nga 10 milyones ka COVID-19 test sa unang quarter sang 2021. Kagaduwa ka mga persona patay matapos naglandslide sa Leyte tuga sa mabaskog nga ulan dala sang Baguio Vicky. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa dili gidamang madugay gikan diri sa Bacolod sa Negros Occidental kag Bugos nga Region 6 kag Bugos nga Pungsod Pilipinas kag Bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:24 na nga tunuras 11:24 na mga kaaksyon. Sige, samtang nagpahunay-hunay ang halos kalabanan kay wala sang trabaho. Ang iba niyang mga kumbuyahante may trabaho pa, bisan Sabado, no? Bisan Domingo pa gani sa mga department store mo, may trabaho pa. Sige, samtang nagpahunay-hunay kamo sa sining auto, tutok lang sa aton sining balitaan diri sa Aksyon BBB, mahinang kalaban. Sa mga ka-aksyon tadra via Facebook Live, ipadala lang mga mensahe nyo kay tirahon tayo na dugay-dugay, no? Sa aton sining pagpangalaga diri sa Aksyon BBB. Sa mga ka-aksyon ta, ngayara sa Facebook Live, nagatutok sa Aksyon Radio Bacolod. Kag sa mga kaaksyon ta sa website sa www.aksyonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton ngayara sa Aksyon Radio Bacolod, no? Karon dugay-dugay lang mga mensahe ninyo ha, kay mahina ang kalaban. Sige, daligid lang kay yari ng resulta sang ato sining unang draw sang Small Town Lottery sa sining oras mga kaaksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang resulta sang Small Town Lottery sa unang draw sa sining adlaw sang Sabado, December 19, 2020, 21 kag 14, liwat 21 kag 14. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ang balitang ito ay hatid sa... Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon tanay nga may mga greetings, tamyaon tanay sila. Sanday Zet Alunan, may lang pagpamati Zet. Merry Christmas dira, no? Kag same to you man. Hindi lang anay magpuli, budlay, may COVID pa. Monitor lang diri sa Hong Kong. Halong lang si Rex. Thank you so much, good Madam Suzette Alunan. And Roland Octavio, may lang pagpamati man Roland. Sa kay Gian Recicio dira sa Hong Kong, no? Sa kay Toto Aldrin Limaco dira sa Ninas Rose sa shopping, may lang pagpamati Toto Aldrin Limaco. Kag kay Mrs. dira, no? Kay Cory Vida sa Kuwait, salamat gid Cory Vida ha. And
Bret Hart Tunato, may lang nga pagpamati Bret Hart Tunato, sa kay Susan Gonzales listening and watching from Silay. Thank you so much Susan Gonzales. Kay Jeneline Caballero, may lang nga pagpamati dra sa Purok Gaisano, Alihis, no? May lang nga pag-monitor Jeneline Caballero. Kay Erwin Gonzales, ga-monitor man si Toto Erwin Gonzales. So, si Arnel po Disamparado, listening from Mansilingan, may lang nga pagpamati, no? Kay Andro Manggilan Villarosa, may lang nga pag-monitor. Bawi siya subong sa programa mo, pamati kay wala obra. Ay, gali ka. Sige, Dro. Salamat, gid. No? Maulanon kunong tiyempo. May lang nga pamati, Andro Manggilan Villarosa. Robert Roma, may lang nga pamati dra sa Isabela. Pamilya Roma Caghaliorina, always gid ga monitor dra sa Banwasang Isabela. No? And set ni Pales Magwad, may lang nga pamati set ni Pales Magwad. Kay Jane Ignacio, may lang nga pamati from Dulid. Merry Christmas lang sa inyo. Thank you so much, Jane Ignacio. Kay Huma Lumina, may lang nga monitor. Kay BBAG, no? Mayong udto lang Action Rex ga monitor ko di sa Manila. Tamyaw lang ko kanday Mama Rosie kag Papa Pulding sa DSB. Kag kay Manong Istong, Merry Christmas Action Rex. Madamo gid nga salamat. Salamat gid BBAG. Dira sa Manila. Ayos. Ang iban pa na din nga mga tamyawon ta, salyadahon tanay kay Madam Vergie San Antonio Olpenda, gamonitor dira sa Celine Homes, kag tamyaw lang sa Olpinda family sa Cantoray Sipalay, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Grace Barriento Solera, may lang nga pagpamati, Grace, watching diri sa Manila. Kay Shi Lacson, watching live from Cabuyao, Laguna. Thank you so much, Shi Lacson. And Fidel Alihado, may lang nga pamati, Fidel Alihado. No? Good morning, Sir Rex. Always gid nakatunin sa inyo programa. Tamyaw lang si Sir sa Sitio Pandan, sa ila ni Mami Jega Delphine Piniseva. Kag Bunjing Pinisiba, kag sa tanan nga Delphine family sa Sitio Pandan, Barangay Karadyuan sa syudad ni Sang Himamaylan. Thank you so much, Gid. No? Salamat, Gid. Grace Barriento Solera, okay lang, inday iha. Grace Barriento Solera. Ayos. Sige. Mayari pa, Jocelyn Kalamaan, may lang nga pagpamati, Jocelyn Kalamaan, kag kay Glenn Gatungay, no? May lang nga pagpamati, watching live pagi sa Facebook, no? Down here at Kalumpang, Bukana, Ilog. Salamat kay maayo ng tiyempo di sa amon. Okay, sige Glenn. Thank you so much, Glenn Gatungay. Sige, daligid lang mga kaaksyon ang iban sining nga mga greetings ta. Pagkarunan ta mga kaaksyon sa pagsalyada sa Aksyon BBB. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:36 ang aton oras. Sige, samtang nagachibog ng halos kalabanan nga mga kaaksyon tamanti sa Baduman Subong, nagapahuway-huway ang halos kalabanan. No? Kag nagamonitor diri sa Aksyon BBB. Sa mga kaaksyon ta, diri kita na iho para sigurado, para sa complete nga management sa inyo liver detox kinanglanta. Mag-DTX 500 capsule kita kada adlaw.
Gikan sa News Center upod na kay aksyon na Eden Abuso ini may kang tanan sa COVID-19 testing Czar Dizon nagapati kuno siyang malabot sa pungsod Pilipinas ang tuyo nga 10,000 units ka COVID-19 test sa unang quarter sang 2021 nga tuig. Kabay unta lang. Kagaduha ka mga persona patay matapos nag-landslide sa Leyte tuga sa mabaskog nga ulan dala sang Bagyo Vicky. Kaga pinaka-latest nga report angot sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kag ginabinadri sa Region 6 sa Bacolod kag Negros Occidental kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita upod na kay Aksyon Eden Abuso gikan sa News Center. Aksyon Eden, mayungod to. Maingod Action Rex, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon para sa detalye na sa aton nga balita national, nagapati naman ang gobyerno national nga malambot sini ang tinutuyo nga makapatigayon sang 10 milyones nga COVID-19 test sa una nga quarter sang tuig 2021. Sunod kay testing czar Secretary Vince Dizon, ang Pilipinas sa karon ang nakapatigayon na sang 6.5 million ka test kag sadtong Pebrero isa pa lang ka laboratorio ang nagaproseso sa mga swab specimen apang sa karon naglambot na sa 200 ka mga laboratorio sa bugos nga kalibutan o kon sa bugos nga Pilipinas. Una nga ginanunsyo ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga ang Pilipinas ang magapatuman sang whole of nation approach sa vaccination program sang gobyerno kag target nga mabakunahan ang 60 tubtub 70 ka milyon ka mga tawo sa masunod nga 3 o kun 5 katuig. Sa iban pa naton nga balita national, patay naman iya ang duha ka mga persona sa nagluntad nga landslide sa Mahaplag, Leyte, bangod sa pag-ulan nga dala ni Tropical Depression Vicky. Sunod sa Mahaplag Municipal Police Station, ang mga napatay ang lunsay mga senior citizens, kaga ang duha, mayara man sang duha nga nakaluwas matapos na rescue sila sa nagluntad man nga landslide sa Barangay 4 de Agosto. Sa karon nagapadayon ang retrieval operations ang otoridad kag padayon man ang ila pagmonitor sa mga lugar nga masami ginabahaan kag may mga nagaluntad man nga landslide. Ano pagid nga mga areas ni ang ginbaha of the latest Action Eden kag pila ka mga areas ang problemado pa? Amo man lang ni Action Rex actually reported nga may napatay gid ba Action Rex house sa may Leyte. Kag dinto sa may itong mga balay blatong nagkala kwan man to ano tong mga lugar to man? Nagkalain-lain nga barangay Action Rex actually sa balita national do halos Leyte gid Action Rex ang apektado. Sang ano ti amak mo do na kibot na lang ang tanan Action Rex nga sa aton di although sige ulan-ulan halin sang aga pero dito yan nagalandslide na. Baskog nga ulan niya diri sa aton halin kahapon do abot ko sa nabukid nga person kun baskog ulan pero diri sa aton sa proper ya daw binabayi although nga ti marugom-gugom ang sitwasyon pero binabayi ang tupa sang ulan. Yes. Kag ti do nag-init naman gani subongo. Actually, Action Rex, naging lift naman gani ang signal number 1 diri sa Negros Occidental. So meaning may biyahe na kita. Yes. Singaga kayo damo to kay Action Rex ang mga na-stranded nga mga pasahero. Nga daan nga wala sang biyahe mo. Amo pa ng iban daan subong nagahingagaw kay ang iban nga mga LGUs nagapanirado na Action Rex. Ang iba nagahingagaw man pero ti good thing na lang subong nga gin-lift na ang signal number 1 diri sa probinsya sa Negros Occidental. Subong man dito sa Iloilo, that's why balik biyahe na sa fast crafts kag sa roll-on roll-off vessel. Kabay pa sa mga naagyan ni Inday Vicky, hindi magid ka kung galing may mga nakita ko sa mga pictures to nga daw Leyte man tong area, Southern Leyte or sa dinto nga mga areas daw na salpan mga balay to, labot na ang iban sa mga atop gani mo. Di kabay untang hindi na madugangan na. Parang bisan paano magkagios kita sining bulan sang Disyembre. Yes. Kaysa Action Rex sa forecast position wala sang
Pag-asa, buwas sa gabi pa magwa ining si Vicky Action Gani Rex. man. Oo. Pero ano man siya, though hindi man siya Action Rex ang silinga Bulubasko gid. Kahit iara man lang siya sa 40 to 45 kilometers per hour, although ang iyang pagmadlos nagalambot sa 70 kilometros por ora. Pero amo lang ginahalong-halong sa ato nga ka-aksyon, especially ang sa mga nag-star sa baybayon kag sa mga higad sang kasubaan, dapat halong-halong gid sa tanan nga oras. Dapat gid. Yes, correct gid. Sa aton nga COVID-19 update, sa bugos nga kalibutan sa bunga adlaw Action Rex nagdangat na sa 76,669 ang COVID-19 cases sa bugos nga kalibutan, samtang 53,275,632 na ang mga naka-recover, kag 1,681,075 ang mga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglamot na sa 456,562 ang na-record nga COVID-19 cases diri sa aton. Samtang apang sa nasamit nga record, mayara sang 420,666 ka mga naka-recover, kag mayara sang 8,875 ka mga nagkalamatay. Diri sa Negros Occidental, 27 ang nagdugang nga bago nga kaso kahapon nga adlaw, nga nagdala sa kabilugan nga 6,183, samtang isagid lang Action Rex ang sa syudad sang Bacolod kahapon nga adlaw, rason nga 5,548 na ang COVID-19 case diri sa syudad. Samtang sa Western Visayas, 58 ang panibag-ong nga kaso, nga nagdala sa kabilugan nga 20,014, kag mayara na lamang sang 1,204 ka mga aktibo nga kaso. 113 man ang panibagong nga recoveries kahapon nga adlaw, nga nagdala sa kabilugan nga 19,188. Samtang may na record nga duha nga napatay, nga rason nga naglambot ang death toll sang Rion Size sa 617. Mga balita kag update gikan sa News Center, Action Eden Emboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Eden Emboso. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:45 na ang atong oras, 11:45 na mga ka-aksyon. May press statement ang Leonardo Panaligan Command sang New People's Army, Central Negros Guerrilla Front, kag inipirmado kag ginpagwa ni Ka GV Regalado ang spokesman sang LPC sang New People's Army. Pahayag sang NPA sa seryes ang pagpamatay sang mga inosenteng sibilyan sa Giholngan. Lubos nga ginakondinar sang Leonardo Panaligan Command New People's Army Central Negros ang asod-asod nga pagpamatay sang 62nd IB Philippine Army sa pagpamuno 62nd IB. Commanding officer nga si Colonel Melvin Flores sa mga inosente kag wala ikasarang magbato nga mga sibilyan sa Giholngan City, Negros Oriental. Ang paglutang kay Doktora Rose Sansilan upod sa iya nga pinalangga nga bana sa tong December 15, 2020, las 5 ang takna sa hapon sa Barangay Poblasyon, Giholngan City, Negros Oriental. Bangod lamang sa pagpasibangod nga kuno supporter sang NPA kag ginakusahan nga amo si Ka GB Regalado bilang tagpamaba sang Leonardo Panaligan Command sa bag-ong hangaway sang Banwa. Lonsay kabutigan ang nasambit nga akusasyon sang pasistang militar, kapulisan kag mga vigilante nga grupo sang Kaguba kag mismo sa rehimen US Duterte. Ini isa ka matalaw nga tikang kag kalakasan sang 62nd IB Philippine Army batok sa mga inosenteng sibilyan. Gusto lang hinabunan sang pasistang makinaryas sang reaksyonaryong estado sa pagpanguna sang rehimen US Duterte ang ila kapalpakan sa pagpapas sa revolusyonaryong kahublagan ilabi na sa mga presensya sang CPP-NPA sa Giholngan.
Kadungan man sa kamatayon nila Doktora Sansilan kag sang iyang nga bana, ang pagtiro patay pagid sa isa man ka inosenteng sibilyan nga si Israel Alsong sang barangay Calamba, Gihulngan City. Dito mangyapon sa syudad sang Gihulngan. Do grabe na yung Gihulngan City dayon. No? Disparado man ang EFP-PNP, mga vigilante kag mga kontrahublag nga grupo sa Central Negros. Batok bangod nahublasan kag palpak nga kampanyang militar, piki nga pagpasurrender, pagpangkwarta nga iklip, kag iban pa nga pasuni sang rehimeng Duterte sa pagpatalang sa pumuluyo idalom sa National Task Force or LCAC Executive Order number 70. Bisan ano paman hindi malutos ang NPA bangod sang madalom na nga suporta sang malapad nga masa sa Central Negros kag iban pa nga bahin sang isla. Hindi man mainto ang pumuluyo sa mga pagpatalang sa mga militar kag ni Duterte. Pabilin nga nagadamgo lamang ang pasistang militar, kapulisan kag iban pa nga anti-komunista sa pagwasak sang revolusyonaryong kaublagan sandig sa maragtason nga inagihan sang CPP-NPA gikan sa iya nga pagkapundar tubtob subong. Sigurado ang CPP-NPA kag bugos nga revolusyonaryong hublag nga samtang padayon man ginaatake kag ginabayular ang tawhanon nga kinamatarong sa mga sibilyan sa pagpatuman sang anti-terror law sang rehimeng Duterte. Magausbong ang armadong paghimakas sa kaumhan kag mag-ani sang malapad nga suporta ang revolusyonaryong kaublagan gikan sa pumuluyo kag madamo nga magpasakop sa New People's Army. Ginamanduan ang tanan nga unit sang NPA idalom sa Leonardo Panaligan Command o kun LPC sa paglunsar sang lapnagon nga taktikal nga opensiba sa paghatag sang nagakaigo nga hustisya sa mga biktima sang pagpangabuso militar kag pasismo sang riming US Duterte. Paslawon ang pasistang kampanyang militar, anti-terror law, martial law kag rumpagon ang rehimeng US Duterte. Inipirmado ni KGV Regalado sang spokesperson sang Leonardo Panaligan Command sang New People's Army Central Negros Guerrilla Front. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:50 nga tunuras, kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa pito ka mga pumuluyo ho, gintupok sang kalayo, pito ka mga puluyang, no? Gintupok sang kalayo sa Purok Seaside Barangay Tangub Siningaga. Pero maki-update tanay sa Philippine Coast Guard Advisory kung anano ang sitwasyon dra sa area kag may biyahe na bla ang aton sining fast craft kag roll on roll off sa sining mga inoras. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex as of 11 o'clock. Sining aga report nagikan sa Philippine Coast Guard ginkakasna ang travel van sa bugos nga isla sang Negros, particular ang diri sa Negros Occidental kag Bacolod sa diin sunod diri kay Commander Lodovico Librilla. Sa pinaka-latest nga report kag weather bulletin gikan sa Pag-asa, wala na sa bagyo sa isla sang Negros, even sa Iloilo kag Cebu. Rason nga iya na aksyon na Rex nga ginamanduan ang tanan nga mga substation commanders nga pwede na makabiyahe ang mga roll-on and roll-off vessels, even ang mga fast craft aksyon na Rex. So sa sining aga So pwede na gali? Aksyon na Rex. So mga inoras may nakalarga na? So per aksyon na Rex may nakalarga na aksyon na Rex. Kaya daw kadamo sa mga pasayro dang naghululat since pa kapon mo.
gani man, even ang stranded nga Tugo bala action na Rex, biyahe sini nga aga actually kagabi pakuntani sila mabiyahe going sa Cagayan de Oro City dito sa Mindanao galing kay Tik kay kumumara kita sang storm signal kagabi kay na sang aga rason nga wala inigin pahanugutan. Actually mga 198 action Rex ang mga pasahero gikan na diriman sa Negros Occidental even ang Bacolod. Ang mga pasahero galing kay temporaryo gin dito na sila natulog sa pantalan particular sa barko rason nga suno sa iya kay delikado kay ang port of origin may bagyo bisan suno sa iya nga ang port of departure port of arrival wala bagyo pero along the way suno siya may bagyo so mas delikado pero subong niya why na problema pwede na action Rex Pero ang sa San Carlos tuya kag San Carlos Tabuila at Toledo bla? Toledo na sila? Yes sir. Kag ang Escalante to Taboylan Cebu daw nag-resume na yung biyahe kay na? Yes sir, nag-resume na to kay na action na Rex kay ang pila ka mga lugar lang ugalin diri sa aton sa Negros magluwas sa Taboylan San Carlos San Carlos kag Escalante. Why na to na dala sa so kay na may trip na sila ya. May trip na to sila. Pero subong, dire sa Bridco Port area, back to normal naman, matapos ma-lift na ang signal number 1, so 11 o'clock sining udto, or sining aga, pwede na ka amat-amat na. May biyahe na kita Iloilo, Bacolod, vice versa. Yes, action na Rex. Nga panugyan lang ugalin ni Commander Lebrilla sa mga pasahero nga dapat ipatuman ang health protocol. Dapat kay tiki komo damo man na magbiyahe subong aga amat-amat na kamo kakadto sa pantalan. Sa bagay kung hindi ka makasakay sa Roro, may ka sa vessels na sa fast craft la. Hindi ka kasakay sa fast craft, may Roro man nga tigaling layo-layo gaway ang dungkaan mo, dumanggas mo, proti wala kaso Basta importante makapauli. Ang importante makapauli kag makahingagaw pa kay kabalo ka action na kung ang ibang to excited naman bala kay base balabalabutan man sa moratorium na naman kay di nga makapauli sa ila puluyan. Buwas na lang nga danasta mo. Tani man, amo nang gaginakalbaan manggali. December 20, Tub January, Tobla dre sa Bacolod mo. Oo, problema pa kung mingasugid man nga kung halimbawa abotong natabo kag tub halimbawa subong wala biyahe kundi dako man nga problema kay ang iban excited man kun tani makapauli pero subong nga wala na problema ay padayon ang excitement sa pagpauli sa araman ng inyong pamilya pero ipanugyan no ang social distancing pagsuksok sa face mask kaga iban pa nga ginapatuman base sa health standard from DOH and IATF. Ari ang pahayag ni Commander Lebrilla. Advisory Pampagasa this 11 a.m. So sa mga group natin sir wala naman ta sir tayo signal diri sa aton sir sa Visayas sir, especially Negros Occidental. So butsing gano'n sir, bisan ng Iloilo wala na sila strong signal. So para sa Iloilo, kay wala naman sila sa pwede naman nila sila ng nila mga mag-coordinate sila sa sila na mag-resume na sila nila biyahe. Mensahe na lang mo sir sa atlan mga pasahero. Ang mensahe ko lang sa aton mga pasahero nga isundon ng diapo nato ng protocols and guidelines ang aton mga ginano sa aton ITF na kung anong mga requirements na ginakuha nila, i-comply lang natin. Aksyon na Rex ang kabayan gidamang sang pahayag ni Commander Lodovico Lebrilla. Sa dugang pagidnaton nga balita aksyon na Rex kinabulubanta si 10,000 ka pesos nga pagkabutang agagin lamon o kung natupok sang kalayo sa sunog kay na sang aga sa area sang Seaside, Barangay Tangub diri sa syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Buboy Prutiña, 7 tanan ka mga puluyan ang nasunog sa diin na 4 diri
ang total damage and tatlo ang partial damage action Rex. Bali pito? Bali pito tanan. Nag-umpisa ang sunog alas 8:05 sining aga Sa dinadampi naman? sa may Kwan Action Rex ang sa may unhan ayon sang GSIS kunti may bakante dira iyang lote Action Rex. Napaubos ka pa na? Paubos ka pa pabay dira nga area. Kag dira na tabo ang sunog sa diin pitugid tanan no. Ka mga puluyan ang natupok sang kalayo umpisa alas 8 kay na sang aga sa puluyan ni Gerardo Rosillo. So far amo pa lang ni ang pangalan nga nakalabot sa iya pero ging confirmed diri Action Rex ni Chief Inspector Publio Buboy Prutinya nga naglaton pa ni sa pila pito sa pila pagit ka mga kabalayan suno sa iya kay way pagit siya sang full names sang mga nagkalasunugan pero ang isa diri nga nakitaan kag base sa ila sila nga pagpangusisa ang kalayo nagumpisa sa puluyan ni Gerardo Rosillo. Bali nag-overheat Action Rex ang electrical installation inabangod man sa hindi maayong gamit kag pag-usarman sang sining kuryente Action Rex sa diin kunti nag-ulan kagabi kay kung nag-ulan man kagabi Action Rex ang natabo diri nga nag-overheat rason nga nag-create sang kalayo ang ining ang ining kuryente kaga naglaton Action Rex sa pila ka mga puluyan. Subo manino kay ti amo paningadaan nga problema pata sa sitwasyon masunugan kapabla. Sa Action Rex subukid man sunugan gid pa pagid ikaduha na ning sunog kung madumduman mo Action Rex ang tinalikdan nga adlaw na sunog man sa area sang Barangay 10. Oo. Oo, sa Barangay 10 siyam ka mga puluyan ang nasunog plus 7 karon so sumatotal 14 tanan ka mga puluyan ang nasunog kag pila 14 man ka pamilya ang nadulaan man sa ila sining puluyan kag-apektado sa sining sunog Action Rex rason ang panawagan ni Protenya mag-uro aligmat gid sa ila sining tagsa ka mga puluyan especially kung kagabihon ang electrical wires dapat bantayan especially kuti ang mga Christmas lights nga sa karon ginapasiga ti base bala may mga problema nga sa mga electrical wiring pa kag matamaan bala sang load o kung mag-overload ti amo ni ang isa sa mga rasones nga tabo ang sunog kag bantayan man of course kung magsindi sang kandila ti bantayan man kag ipalayo sa mga combustible material suno diri kay Plutenya. Ari Action Rex ang pahayag ti Chief Inspector Publio Buboy Plutinya. Sunog sa Purok Seaside, Barangay Tungod. 4 ni kabalay ang total damage. Tatlong partial damage. So ang atuntungan ng mga balay is made of light material. Ang lapot yung gamit ko sa 20,000 pesos more or less. No? Nakita na ito initially nga nakita na tipo. Nag-overheat ang electrical installation. So, ginataon ko ang possible. Naging tunaan sa sunod. Sir, di nag-umpisa ang sunog, sir? Sa balay ni Gerardo Rosillo. Electrical wiring, amo ning problema. Yes, kita na trace sa atong investigador dito, no? Yes, assign nga may nag-overheat. Ini siya kay makita man na sa ato. Ang investigador po probably, no? May ang trace pa lang. Kung din ang so pangod sa ulan niya. So, Alvin, totally, kita siguro pa to ang possible mga other mga plan. Sige nga dito rin na rin. Pangod sa pagkita na ito nga magsimulan ng mga simpo. Action Rex ang pahayag ni Chief Inspector Publio Buboy Plutinya ang mga puluyan to Action Rex lunsay mga himugid lamang sa mga light materials. That is why nga dasig ang paglaton. Dasig ang paglaton. Ang mga light materials galito? O
mga light materials ang kalabanan na mga himo sa kahoy kag kawayan Action Rex. Kay sino to mga balay gani? May mga ngalan ng Bureau of Fire Protection? Sa karon Action Rex, wala pa sila sang may nahatag nga iban nga mga names pa kay kuan pa ni Action Rex, gina double check ni FO3 Mundido. That is why sunod diri kay Platinya, isa pagid lamang ang iya sininga na uyateng nga pangalan, which is ang lugar sang nasunugan mismo. Do kahinayaw? O gani man, kahinay, base available na ini dugay-dugay Action Rex. Balay lang ni Gerardo Rosillo, amo ni ang iya sininga nga mo nang ginhalinan sang pero ting iban to yung nagklasunog to? Oo, wala pa Action Rex, ginahimo pagawuro ni gina double check pa sang grupo ni FO3 Mondido. Kaya ang investigador sang Bureau of Fire Protection niya to separate man na way manasayaga uyat sang host da sang fire truck da? Oo, dapat kinalista na da ano sino ni balay. Oo, dali kay matamaton tanan ni. Oo, kaya oras ton tabo gani? Nag-umpisa ang sunog alas 8:05. Oo, sining langgit nga aga Action Rex. So para maning balita report sang patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Bacolod City o kung sa patrol, no? Hindi may kang tanan sa pag-resume na sang biyahe sang mga fast craft kag roll on roll off diri sa Bredco Port area kag kaina sa Puerto San Carlos, Escalante, kag iban pa nga mga may biyahe, mga kaaksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang lunsay nag-resume na padulong sa probinsya sang Cebu, mga kaaksyon. No? So, all in all, balik na ta sa normal. No? Diri sa Bacolod, tiling agawon ni kay December 20 to January 2, why na kag hindi na magbaton pa ang aton ni anay syudad sang mga LSI, same with sa iban nga mga LGU sa probinsya sang Negros Occidental, sa rason nga medyo puno na kag mang tinlo sila. Tani 1 week lang, no? January 20, mga duwagid ka simana. Tani 1 week lang. Mga 15 days din. Kaluluoy maning iba nga may mga obra pa sa iban nga lugar. Nga hasta pa sa 23 sabi. Di may tendency ning iban mapauli na ni sa pizza 20 mo ining last day bla. Tinglain pa kung gaglinutok. Amo pang budlay sina. Ay, sige, basta amo lang ng kuan na, pero ang trip ya sa eroplano sige pa sa gyapon, no? Iloilo, Bacolod, vice versa, kag sa iban nga bahin sang Region 6 halin, no? Hasta na lang buwas, mga kaaksyon. Sige, magkwantanay, sir, magabotanay sang winner ta sa aton sining sa Aksyon Radio Bacolod. Ari na, sir, tirahon ta na ning. Ari, sir, parang maayos na ni. Sige, standby mga kaaksyon na ma-draw kita sa aton sining SAP sa ERB. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige. Tawagan tanan eh. Kung maring na inisya, no? Kung maring siya gang makasabat siya, siya makabaton sang 500 pesos, mga kaaksyon. Ari na, garing na. Bisar, lion tani kung sino ni siya. Okay, taga-dream man gali sa Bacolod ni. Ari na, nag-ingaw na. Hello, mayong udto. Hello, mayong udto. Mayong udto, si Alejandro ne? Alejandra Iracio.
Si Alejandro Gatso. Alejandra. Ara sa? Babae na sa Alejandra. Ay, babae ni gali? Oo, wala, sir. Biku kung lalaki ni si Alejandra Gatso. Alejandra, Gatso. gali ni sir? Dali lang. Kaya di waton tangalan mo ha? Ikaw ni si Alejandra? Oo, sir. Okay. Biku Alejandra, gali ni sa sir. Babae ni ba si sala bla niya? Alejandra Gatso. Alejandra Granzo Estalio. Granzo pagid ni? Granzo Estalio na, sir. Granzo. Anong Granzo ni gani spelling? Grancho. Grancho. Oo. Grancho. Oo. 51 years old. Kay sa pera, padalablat eh. Kung magsala hindi mo ni maklaim mo. Yes, sir. Ikaw gid ni? Oo, sir. Okay Basta ikaw gid ni. Kilala mo si Sir Elre? Ano, sir? Kilala mo si Sir Elre? Henry? Elre? Dutilios bala? Ang teknis... Oo, Action Radio. Good. At least kilala mo. Taga Irorico subdivision ka. Oo, pero ari ko sa buong sa Binalbagan. Ara ka da sa Binalbagan? Nagano ka da? Nagpaninda? Wala, may prayer meeting nga mo. Nga household ka to, namon. Okay. Pero taga Irorico kagid. Oo, sa Manghod, sinangabalay. Sige. Kumo nga pamati ka sa Action Radio Bacolod, Madam Alejandra Granzo, 500 pesos ang para sa imo, no? Salamat, sir. Merry Christmas. Merry Christmas. Pabuton mo lang dang text ang stasyon sa imo, kag pera padala, by Monday na ni siguro. Madam Alejandra Granzo, congratulations, madam. Thank you, sir. Mati-mati lang sa Action Radio ha, kung may manawag naton Action Radio yung ginapamatian. Always, sir. Hasta kami alas 10. Ano na? Hasta kami alas 10 ka pamati. Hasta ka mo gali alas 10? Yes. Grabe nga pulaw nyo ba? Sige Sige, thank you gid Madam Alejandra Granzo, Thank you, kag sir. congratulations. Thank you. Merry Christmas. Merry Christmas. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 12 ang aton oras, 12:10 na mga kaaksyon. Sige, congratulations kay Madam Alejandra Granzo, no? Sang Irorico Subdivision, Barangay Mandalagan, siyang winner naton sa SAP sa ERB, 500 pesos. Mati-mati lang ha. Sa may mga interest na mo pag ito, kung sino lang mapalaron, di nga magabutan tamo ginang makabaton sang 500 pesos. Yawat pa man ay, di bla? Importante ka pamati ka lang sa Action Radio kay mangkuton ikaw kung anong ginapamatian mo nga radio station, Action Radio, sinong ginapamatian mo, ihambal mo dira. Di bla? Katuan taning balita ni Action na Dale Salazar sa Dale si Action Art gali sa Bacolod City Government Center. On standby si Action Art inimay kang tanan sa 72 ka mga LSI gikan sa Metro Manila nagabot na sa Bacolod sining nga aga. Biyahe sa among grupo pagi sa trip sang barko tubtob na lamang Disyembre 20 buwas nga adlaw suno kay Councilor Cindy Rojas.
Kagiban pang mabalita gikan sa Bacolod City Government Center, we have Action Art. Taghopon, Action Art. So, sa mga LSI Action Rex, kundi nagbinagbuso, kag pulpe kadamo ang nag-coordinate sa komitiba o talatapan ni Councilor Cindy Rojas, matapos kanabalan nilang na may moratorium ang pagbiyahe nila or pagbalik diri sa Metro Bacolod kag mag-umpisang moratorium or Dua manggaling kasi mana, no? lawig ni Lawig na yan. Kag ining inadlaw pa nga daan nga daw sa isa ka tuig, mo lang paginupdanay ni Labla. Correct. Ambot nga ginlawig na dapat isa lang na simana dapat ay parang bisan paano ng ibang tubla makapauli hasta tani isa kwan na lang 23 Tani, di galing ako ng request sa city. Gani, no? Proman sa ngaray, TF kag di ultimately, gina-expect niya, okay naman niya sa national mo. Oo, gani. Ang problema, kay ilan nga damo-damo, Action Rex nag-coordinate, hindi man dali-dali gilayon sila maakomodar sa mga barko mo. Hindi na sila makarga tanan niya. Hindi kay may ang barko gapit pa sa ibang na probinsya, may nakarga mo ng iban. Gani. Pas kung may kulong-kwarta kaya nga dito ka sa aeroplano pareha sabi kay Action Art. Action Alvin. Mapa aeroplano sa hindi sa magbarko Wala na siya gabarko. Okay man na kung halin ka lang sa Iloilo ay doon to kung may mga barko pang naglarga kung manag-abot sa pitsa 21 sang gabi 21 gurong adlaw pwede pa man na. Sa Iloilo, yung klaro, doon yung councilor, wala niya problema. Kaya unhampered kita diya mo. Wala niya problema yung pag-travel mo yan. Kung magtabok ka din. Iloilo, Bacolod lang, waya problema. Waya. Kag ang aeroplano naton, Manila to Bacolod, wala man problema. Ang sa OFW lang, kay sugod din sa 21, pati ang biyahe sa Elisay ng aeroplano, hindi kaya pwede. Hindi pwede? Hindi kaya. Last na lang nila, December 20. Buwas na lang adlaw. Ang kundi may mabiyahe sa barko, siyempre kung magaling kapit sa 20, to abot ka di 21 na mo. Oo, gani. Anong pwede na nga, batunan na sa city. Kaya lang na nila rin pabalikon nga. Agmas tunga-tunga na. Sita ya, lang ang karoon nga ipadasigon na overspeeding ng barko. Madakpan kang tiyo, lang ang overspeeding dapol. Patunan na ya. In fact, siningaga, kundi may signal pa di sa ato, number 1 kay na mo. Pero nag-abot niya ang barko kay na, karga ining 72 ka mga LSI from Manila sa Tubo. Kahapon, na nag-abot man mga 163 ng kabilugan, mga isa kagatos ang iya sang Bacolod, ang iya sang province, mga 63. Tisiling rin ni Councilor Cindy Rojas, ang ilag na lang na ginahimo, ti amo ni ang nag-coordinate, pero subong adlaw ay sa ibalukon para may schedule na naman na mag-abot diri sa aton sa Metro Bacolod. Suliton ko lang sa may mga mata na may schedule kag basi kundi na kamo mag-umudar ang last trip na batunon nila sa barko kinanglan buwas nga daw ang ila sining nga pagbiya dito sa Metro Manila, and then pag-abot diri sa aton isang 21 na amo ni sila ang Quezon City. Dugang pagdari ni Rojas nga sila nga nagdugang naman gani sila preparar sa mga eskwelahan kay tikon amo ni Action Rex damo-damo ang mag-abot pa kay tikon buwas damo mga flight sa Limawa sa Elisay. Gani man kay te amo man lang ning inog pauli nila sa isa ka tuig mo. Oo, tikon ay kaga-expect ang imo karon ni halimbawa ginko ang schedule sa pitsa 25 kundi tapos disgrasya gid balik mo na lang na. Tuloy ka na sakyan sinamo. Hindi palagid ka, hindi magkakasudlon sa Bacolod Gani. Mas kuro kung magbinutig kayo na kunano, pero hindi ginaguro Action Rex ka pasakyon. Hindi na pagpasakyon. Lain, so amo na masubo-subo gid, pero ti amo na subong ang city since ka recommendation nila. Nga tuon gid nila sa amuning mga sinimana kag ginadlaw nga nabilin man nga nagapatapos ang tuig balang gina nila nga kadamo sa mga kaaksyon tang bisan paano magkapauli bla. Bangod nga nagligad ang mga nagalabot nga lisa, yung muling nagpadamo sa record, balang nag-positive Action Rex sa COVID. Galing kay ang rason nila, manglimpyo, mapahuway ang
ano na, ang Health mga workers? Ha? Health workers nila. O mga health workers, daw mo ng rason nila mo. Wala abot sa kung ang nagtaas, gitang giga, na mo itong LSI, bla. Ang trip to, may apat na positive sa isa lang ka trip. Dason, most likely, ang halos kalabanan lately, na na-record sa city, LSI, arrival. So, bali ang flight niya sa aeroplano halin sa Manila, saan o galing ma-stop action art? Buwas na lang, asta. Buwas na lang asta? Pag 21, why gid yung flight, hindi gid, may flight ang aeroplano, ya, pero why hindi kakarga sa ila. Wala yan mga pasero. Wala yung LSI nga makasakay nga taga Bacolod. Nga ahaw. Kaya mo lang may moratorium, hasta ni sa January 3. Pero ang taga Negros siya nga mga LSI, pwede ka sakay aeroplano halin sa Manila. Inaya kung kayo tingin Negros may araman action Rex pero do 24, 25 kag December 30 kag 31. Amo nang wise la ya flight. Man, hindi man baton. Kung 26 kaya kung taga Negros ka pwede kaya magapauli. No? Kay wala na iya ma-include sa moratorium mo. Galing kung taga Bacolod ka mo na masakit-sakit makumundo ka si Mana. Dito ka din sa Manila masilibrar sa Pasko mo kag bagong tuig. Okay, tikon halin ka sa abroad abi. Kag depende na sa pero kung abroad yung sa next way pala iya moratorium. Moratorium, sige. Okay. So mga LSI lang. Pero may pending request ang Bacolod amo nang balantayan. May pending mo na request man sa moratorium, diyan ni Councilor Ising Dubla, ang FW kag returning overseas sa Filipinos. Tinaling ko ay panaya sumong as of this time na aprobahan. Diba hindi naman ang guro pa aprobahan kay pareho na karoon action Rex alin kay mo sa Amerika pag-abot mo tulo kasi mana ka sa Manila. Kung ginbutang na lang na nila, next year na lang, January 3 or 4, duwa ka si mana, abi nga way man biyahe ang way tanan bato nabi kiti ang Disyembre mo man lang ni tod ang ginakuan mo kuambla sa mga tao nga maupod nilang pamilya nila. Galing ang reason diri kalos kalabanan sa nag-request ng mga LGUs nga bangod ang influx blang kung magpiling nyo basi ma-overwhelm bang Quanaxon Rex ang mga quarantine facilities. Kag request mo sa medical workers yung mapuli mas balay nila sila nga tempo na medical workers ginang ginakuan kay ti halin sadto way man isla puli-puli mo siyam na kabulan amo man lang ning request nila nga kung pwede makapauli sila pero ting manog pauli among problema. ang mga health workers siya okay pero ang problema manog pauli hindi gid okay kay wala sa matipan sila subo-subo niya maling experience mo kung sa Marawig nga tiyempo kada New Year ka Christmas ka puli kasi balay mo gani mo nagining kagayuran nga hindi ka maging magkaupod ang imo sining pamilya kay kung may survey lang tani nga ma-check ta kung pila ang way makaupod sang pamilya sa mga binulan nga tuman gid mabalaan ta tani bla. Kung galing daw halos kalabanan gid siguro way makapauli kay that time wala man biyahe mo. Eksakto na. Kung natabuan yang ari ka dre, te ari ka pa na di. Pero ang mapauli to sadto nga wala nagdayon pauli, amo ginang problema kung hindi sa makasakay hasta buwas. Na kahiti ang ibang way man guro niya naglisensya sa ginobran nato sa Manila nga mapauli kay kumpiyansa sila sa 25 lang ko. Hindi kami sa 30 ko para nga dito ka tiner, tatlo katlaw, balik naman. Tingko asini, kung magpuli ka naman sa pizza 4 kung Bacolod kay. Pizza 4 gidi, bisan Negros Occidental kay daw halos klabanan until January 2 ang ila sining pag hindi pagbato no? May 3 kings pa man Gani man? Sa 3 kings ang celebration Galing ito, lain gid mo. Lain gid. Ang mga na-stranded ginandit to yati may reserve ni mga palupok pala puli mo. Si parang kinalon sa gay halin sa Tokyo, Japan. Ang ila sining skid nga pizza December 22 and 23. Amo nang ila sining pauli mga OFWs ni. Ati daway niya
laboratorio. okay na ya, parekoy, pareken. Okay, ginaya. Mga sa pizza 22, balabay nga gawang laboratorio. Hindi naman pagpakamuyod, ah. Kaya nag-groceries reaction next year. 24-25 lang, kag 30-31 na mo pa ng balantayan, ah. Alam mo lang sila mo dala po po ulit. Ang importante lang ang pagpauli mong dala mo diri Sir Ken Alonsagay. Japang. Ano ang palayag ni Councilor Cindy Rojas? Supposedly kagabi may schedule kami from Cebu nga masakay. So wala na dayon kitungod sa signal number 1 gin-cancel ang trip. So ginsaylo namon sa Sunday airlines do wala man niya problema. Sige man niya ang biyahe. Ang barko lang gid actually nga halin sa Cebu. Halin sa Iloilo naman niya even if it's canceled, wala man problema kaya hampered man niya ang aton pakadto pakari sa Iloilo. May nag-abot kami 3 o'clock or 2 o'clock sang aga. Nag-abot kagina sang aga a total of 72. 72. Oo. Yes, 3 o'clock sang aga. Via, St. Therese nga vessel. So, nakasakay pa sila. Nakaabot na sila kagina sang aga. Hindi lang ko sure kung may ara pa trip subong nga adlaw or buwas. But we will allow them to board the vessel, or the airline until December 20. Because that's the last day nga pwede sila makasakay. Now, if magsakay gid man sila sang vessel ship which travels almost 24 hours, maabot na di sila December 21 na. So that's okay because they are already in transit. So patuno na sila yan namon. Pero beyond December 20 nga masakay sila tido alang-alang na gidguro. Kahapon may nag-abot kaming vessel halin sa Batangas. Inang pag-uta na bala nga trip bala from Batangas, bala nga Roro bala. We had 163 LSIs nga nag-abot. Ang aton do almost 100. The rest, Yaka Province. Ang ginaobra namon subong pahingagaw gid kami abri sang school. Pahingagaw kami abri sa mga additional facilities. Okay. Para ma-cater naton ang mga LSIs naton. Amaral sa like sa palayag ni Councilor Cindy Rojas, ang Chairman Committee on Returning Residents. So kung nadibalasan nga ang imo trip kag schedule sa barko, kung ilisay ka natuon sa moratorium, why gid mahimo kay hindi ka makadayon pauli. Now, karon sa action report sa aton edisyon kay may mga nagpalabot reklamo ng vendors, iblagay gin pang sikop sila mga nag-displace downtown area. Mayroon di palayag yung gubernator kay Mr. Ernie Pineda. Way pa na ya moratorium manong nagabaligya bala sang mga kuan sining Paskwa. Way pa na yan, no? May kundi may order yung pending dahil sigil meeting gali ng mga presidente da sang talan na vendors. Pabalo sila ting iban guro basing nga member ay wala pabalo ang presidente. Mas hindi man membro na galigid ni ka man dagsulod kung hindi ka membro mo. Hindi ka na pwede ka display. Damo na da sila may mga opisyal da sila. Isa rin ang mga transient taxon na Rexon Island na may leader sila mo. Sigil meeting na sila nigli last time. Amang galing baldirin Mr. Ernie Pineda, coordinate ka mo na sa inyo ng mga presidente. Kaya pwede pa mo kayo nga daw. May mga bakante pa gali. Dila sa plaza, sumunod pwede ka mo ka-display sa Christmas Bazaar bla. Nagkikundra ka mo, dakpon ka mo o kung ikwaon ka mo, basi confiscate pag inyo mga baligyada. Kaya naman doon sa Devil Jing, hindi dapat pag-displayan sa baligya, sininga Christmas man, o kung saan naman, samtang ara pa ang road clearing operation na ginapatuman sa DILG ng 2.0, hindi ginaya big no-no gid kundra ka mo mag-display sa bahin sa downtown area sa mga sidewalk action rights. Ang tingog ka na ni Mr. Ernie Pineda, Executive Assistant, Ernie Pineda, pabatita sa action report sa afternoon edition. Ang ka-action nyo, action tayo, hupon na sa balita o na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Action R Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action no Radio Philippine Standard Time las 12:26 ang aton oras. Standby na aksyon na Marlon Hinovia. Balikan ko lang tang balita sa Kapitolyo Provincial, matagtanay pinaga mga commercials. Standby man sa report ni Aksyon
Eric Magbalwa sa BCPO kag balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo kag ang aton sining nga mga out of town reporters. Pagkatapos lang sining importante nga mga commercial. Nasa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:27 ang aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon Marlon Hinovilla, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Bagbaton sa mga LSI, prioridad sang gobyerno provincial sang Negros Occidental kag hindi bakasyonista suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz kag iban pang mabalita sa Kapitolyo. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovilla. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa manang luyag ipalabot ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II sa publiko. May counter sa ring pag-umpisera sang pag-matamat dagsa ang naglalalik na rin ang mga LSI so kung local stranded individuals bangod sang natarana nga mga kung ginapatuman nga mga moratorium sang nagkalain-lain nga mga panwa kag sudad. Ambal ni Diaz nga saya sa ring record may ara sang mga 18 na tanan ka mga local government units akon LGUs kag isa sunod sa Bacolod o sa Leon Cabagosan probinsya 19 naprobahan nga moratorium why so far sang gadugang or nag-request sa bahin sang regional interagency task force akon RIATF. Siling pa ni Diaz, ang LSI amo nang ginahatagan nila sang prioridad ay kadamo aksyon rek sa mga nag-alalaply mo nga luyag magpuli diri sa Negros Occidental ang kalabanan halin sa Metro Manila kag probinsya sang Cebu. Kung taga Manila ka, taga Cebu ka, kag luyag mo lang nga magbakasyon diri sa Negros Occidental, medyo mabulobod layan ka. Kaya LSI pala nga daan ang mayara sang gamay nga paglimit mo kay nagadepende ina sa kapasidad sang mga quarantine facilities sa nagkalain-lain nga mga LGUs. Amo nang rason ko nga hambal ni Diaz naghingyo sang moratorium ang pila ka mga panwa kag syudad. Mayara sang ginatawag contingency plan nga provincial government nga subject sa pag-approval ako sa pag-approve Governor Bong Lacson amo ding plano nga paghimuman pagpa-quarantine man sa mga nagainabot nga LSI dira sa may Mambukal Summer Resort. Ang Mambukal Subong tungati ginahimo gid man nga quarantine facility pero ang kalabanan nga gina-quarantine dira ining mga nagpositive nga empleyado sa gobyerno or official sa gobyerno. So hambal ni Diaz pananglit nga mapuno na ma-utilize na gid ang silay kag kadis quarantine facility. Why sang choice ang probinsya kundi abrihan man ang Mambukal para ipasulod man quarantine ini mga nagabalik pauli nga mga LSI. Yari ang paglaro ni Provincial Administrator Refrando Diaz. I haven't received additional requests for suspension or moratorium of receiving LSIs. Subong, ang province has been absorbing a lot of LSIs from other LGUs because their quarantine facilities are really overwhelmed, no? More than the capacity. We are fully utilizing Cadiz and Silay
for this purpose. No? Kung kinahanglan gid kang ginutok pa gid with the approval of Governor Bong Lacson, we have our contingency plan nga pati mambukal pasudlatan na lang para makapuli na lang gid ang aton mga stranded nga LSI na ha, mga LSIs ni tani ha, hindi bakasyonista. Una gyapon ang aton nga gina-emphasize, no? Even the airlines, we are reminding them to prioritize those stranded nga mga individuals ta. Sa naga-exist subong nga moratorium sa magpaton sa nga LSIs, banwa sa kinubaan sige subong moratorium kay nag-umpisa na December 16 to December 22. Medyo lipot lang ang mga hinadlaw. Amo man sa bansang country. Ano ganito? Inubaan? December? Ang inubaan nag-umpisa December 16 to December 22 na siya. December 16 sa Lunes. Hindi nag-umpisa na. Hindi nag-umpisa na, 3 na kadlaw. Hasta na sa December 22. Ang country nag-umpisa naman nag-umpisa naman December 17 to December 31. Ang Murcia nag-umpisa man sa December 16 pero malawag-lawag kay hasta Enero 4. Ang Bago City bali ikaduwa na nila Action X nga hangyo ni nga moratorium. Ang unon nila sila nga ayo nga naprobahan man sa tuong November 26 to December 5. Pag December 16 na-aproban liwat sila nga nag-implementar sa moratorium, so existing na subong hasta ini sa Enero 1. Natapos na ang Sagay City natapos na rin kay November 26 to December 10. So natapos na moratorium. Ang Banwasang Ilog, ribuas kadlaw niya, December 19 to subong. Ang Banwasang Ilog, mga pisa moratorium buwas kadlaw sa pagbaton sa mga LSI. December 20 to January 3. Same man, ang mamaning adlaw, December 20 to January 3 man, sa Banwasang Kawayan. Ang Sipalay, mga man buwas kadlaw moratorium, December 20 to January 2, 2021. So, ang mga moratorium so far, subong nag-aumpisa, kagangiban manog umpisa pa lang. Ang kakasunagikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Herboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid Aksyon Marlon Hinavia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:35 na nga oras, 12:35 na. Sige, daligid lang Aksyon Alvin, balita sa Nukpo, kag Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, kag ang aton sining nga mga out of town reporters. Ayos, sige, vitamin C, anay kita ho, may TC.
Sa mga kaaksyon ta malakay sa mga kaaksyon ta sa sining nga oras sinog coffee na gid man no. Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyon ta. May lang nga pagpamati kay Alex Montesa. Sir, kamusta ang timo? Tala? Okay lang, sir. Buyong gining mga timo ni Sir Alex Montesa mo. Thank you, good sir. Kay Gerald De Hermino, may lang nga pagpamati dra sa Villasol, Bayawan City, Negros Oriental. Tamyaw ko lang De Hermino kag Denio family. Dagang salamat Sir Gerald De Hermino kag Ranti Banaag may lang nga pagpamati dra sa pamilya Banaag sa Hinigaran, no? Kag aslang ko idol may biyahe ng Roro Bacolod Dumangas, mayara na. Subong hasta sa Buas, no? And Jerel Marande Gadudo, may lang nga pagpamati Jerel kay Gilbert Caniete Lamayo sa Calamba, Laguna. Wala biyahe, sir. Gilbert Caniete Lamayo, wala biyahe guro ay. Arasas Calamba, Laguna, subong eh. Si Gerald, okay, Gerald Marande Gadudo. Inilaos dala sa Kingtown, Victorias. Kag kay Nanay Isabel, may lang nga pagpamati, no? Kay Gart Katsniyo, may lang nga pagpamati kay Garts. Kay Paul Spot, Merly Dolido Magallanes, Inday Blasa, may lang nga pagpamati. Pa-shoot out lang sa kay Jezreel June Redel, salamat gid, Inday Blasa. Melchorita Ferrer, may lang nga pagpamati. Mary Jane Saludares, Paringkin Alonsagay, Alunan Soset, Lingaguan, talang tanay, hindi magpuli, video call lang, gani man. Alunan Soset, no? Kay Miguel Nambong, good PM lang Sir Miguel, sa kay Jolly Militado Patrimonio, December 29, pa Manila, Wayman. Kung eroplano ka, i-check lang anay Manila, may harapan na guro, no? Eroplano, pero sa barko do lang alanggid, no? Cherry Ternisa Istampa, may lang nga pagpamati dra sa Calaucan, and Yorb Quiniol, may lang nga pagpamati dra sa Kingdom of Saudi Arabia. Patamyaw lang sa pamilya Tesara kag Lucinio family sa Sitio Laghit, Barangay Pasil, Ibi, Magalona. Halin sa kay Yorba Quiniol. Kay Len Chua,
Ako, Sir Bisan Arico Batangas, Action Radio man gyapon na pamatian ko. Salamat gid Len Chua, no? May lang nga pamati Len. Kay Ma'am Veronica Santillan Manukan, kay Madam Elizabeth Malaka Gamala kag Malaka family, salamat gid, no? JR Mainit Rihon, may lang nga monitor Jeneline Gonzaga Saruna, ga-monitor siya kag familia Saruna dira sa Isabela, no? Ricky Delihiro, may biyahe na ulit Iloilo to Bacolod. Yes sir, Ricky Delihiro. Melchor Baroca Rumbines, Flor de Lisa Barillo, kay Bisjan Piliones, may lang nga pamati Bisjan, no? Valencia Kenneth, salamat gid idol. Thank you so much gid sa panyaga, no? Wenbert Ang Severino, ga monitor man. Kay Mary Jane Gostilo Isanan, from Imos Cavite, salamat gid Inday Mary Jane Gostilo Isanan. Jane, kamusta ka dra, no? Ayos, then pa-shoot out lang sa batch 87-89, 88-89 ng Manapla National High School. Merry Christmas mga kabatch. Salin sa kay Mary Jane Gostilo Isanan. Kay Kagawa Dimbong Jocampo sa Barangay Maaw, salamat gid Sherilyn Oro Javier, may lang monitor kag salamat gid, no? Sherilyn Oro Javier. And monitor lang, patimuan na lang palihog ang mga biyantang ga-monitor permi sa imo nga programa. Guillermo Gimo Clarito, no? Sang Malalusan, Barangay 30, kag pamilya Ramirez kay Tito Rolando Role Ramirez, madamo gid nga timuda. Ayos salin sa kay Alex Montesa. Kay Judy Don, may lang pamati, salamat gid. And Sugar Spices Alba Honeybee, salamat gid Sugar Spices Honeybee, no? Salamat gid ga monitor si Sugar Spices Alba Honeybee. Way abot ko ng face mask, ako nahapit siya na di sige. And there is Dalom kay Eleuterio Parcondayon, may lang pamati, Gian Resicio, Jolie Militado Patrimonio. Thank you gid sir. Ayos. Labayan Eduardo Jr., ang fast craft nag-resume na biyahe. Actually, thanks gid, nag-resume na sir. Labayan Eduardo Jr. Ayos, dagang salamat gid. Sige, dali gid lang kay matagtanay commercial song, iban sining nga mga greetings sa pakarunan taniya, ha? Sige, dali gid lang mga ka-action, standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
wala sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Philippine Standard Time, las 12:53. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:54 ng aton oras, 12:54 na mga kaaksyon. Sige, samtang nag-chibog na kamo sa sining udto, ang ibang siniway, pag-chibog ay gid kunot chibugon mo. Kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kantaran sa duwa ang patay sa duwa ka separadong aksidente sa siyudad sang Talisay. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, ginahingagaw gid no ni Police Staff Sergeant Rogin Gaurino ang kaso reckless imprudence resulting to homicide para diri sa drivers ang dipasahing nga salakyan nga si Reggie Nepomuceno nagapuyo sa barangay Matabang sa amuman nga syudad ni matapos nga aksidente sininabungguan ang 16 anyos nga dalagita sa highway sang barangay Zone 1 sa syudad sang Talisay. Sa diin ang biktima diri kilala kay Miyoki Concepcion kag residente sang Zone 1 sa amuman nga syudad. Sunod diri kay staff amuning kagabi? Yes, Aksyon na Rex. Amuning na tabo kagabi, Aksyon na Rex. Sunod diri kay Gaurino samtang kagabi kunti gabunok ang ulan sa man hindi dalang diri sa Bacolod kundi sa Talisay. Sunod diri kay Gaurino tinagtabok sa ang biktima sa dalan sang aksidente ining biktima aksidente man nga nabungguan sang salakyan di pasahe nga ginamaneho ni Nepomuceno. Dugang pagid diri ni Gaurino pasiman sa iya sining pagpangsisa sa suspect kag at the same time driver
halin ini sa south going kuntani north ang iya sininga salakyan and komo gabi na action Rex maulanon ang tiyempo and at the same time masanag pa ang suga di na wala sini talupang dan action na Rex nga nagtabok sa dalan ang biktima. Rason nga iya sininga na bungguan ang victim ang lain pagid action Rex kay suno sa iya kinalapakan pagid ang lawas sini sa panguna nga guma. Hingagaw pa dala ang biktima sa Queen of Mercy Medical Center bang matapos nga nakaangkon ini isang pila sa iya sini nga ulo kag lawas sa apang wala ni na revive action na Rex ang biktima sa diin sa pagpangusisa man diri ni Gaurino sa driver sa diin ginpamangkot niya kung bala madasig ang dalagan o kung hindi galing kay ti wala man ginpahayag sa driver nga madasig ang iya sini nga dalagan sa nga salakyan sa baylo iya sini nga ginpahayag nga kay kumo mabaskog ang ulan dito sa area masilaw ang dalan wala diri natalupang dan nga nabungguan sini ang bata kundi nabatsyagan na lamang nga may nagalagabog na sa dalom sa iya sini nga salakyan. Desidido aksyon na Rex ang pamilya Concepcion sa pagpasaka sa kaso batok diri sa suspect rason na mag-atinergit no ining si ang suspect nga sinibumusino sa prisuhan sa Driver ni sang ano? salakyan di pasahe. Okay. Bakulod talisay aksyon na Rex. Ari ang pahayag ni Police Staff Sergeant Gaurino. Sa Zone 1 sila halim that time. Mapuli siya sa kay mamay. Sir, gito plastada kagabi, sir? Amot sir ang gabiyahe ang salakyan. Halin sa south, to north. So ang pagabot sa digto nga lugar, nakibot na lang siya nga may naglagapok. Nagpundo siya kag digto na balaan niya may nabungguan siya. Pangalan sa biktima, sir? Si Miyoki Concepcion. Sa Zone 1 sila halim that time. Pero ang plastada pagkabunggo sa iyo, sir, nalapakan gid ni? Oo, nalapakan gid. Mismo sa driver na galing. Din nga hospital gindala ang victim? Sa Queen of Mercy, sir. Gin-revive nila pero wala gid na ano. Wala gid na ano, sir. Wala gid matabangan. On the part sa driver, sir, ano ni siya? Nag-voluntaryo siya nga nag-surrender o nagpalagas pa? Oo. Why na sir, nag-voluntaryo man sa sir pag abot dito sa ato nga patrol team at tumato sa. Upod man lang siya sang matawhay. Aksyon na Rex ang kabahin gilamang sang pahayag diri ni Police Staff Sergeant Gaurino. Sa dugang paginaton nga balita drama no kay ikaduha na ning dagali na tabo aksidente action Rex kahapon natabong aksidente kahapon kagabi kahapon sang aga may natabo man nga aksidente isa man ka motorcycle rider ang nasapuan na patay sa sitio Bukog Zone 16 diri sa syudad sa Bacolod din ang biktima diri kilala kay Fernando Manapo 38 anyos, taga Hacienda Santa Maria, Barangay Zone 15 sa amuman nga syudad sa diin sa initial diri sa nga pagpangusisa man sa mga kapulisan. Actually, ang traffic investigator diri amo si Police Staff Sergeant Pachoro nasa puwan na lamang ining bangkay sa nga biktima nga yara na sa Canal Action na Rex kag ginapatihan nga natulugan samtang nagadala sang iya sining motorsiklo kag rason nga nasapuan ini sa mga nagalabay bla aksyon na Rex nga mga persona kag isa diri sa nakasapo ang 18 anyos nga si Ryan Salvador rason nga gingkol ang atensyon sa mga kapulisan diri na aksyon Rex na ibaluan nga ining biktima may tupad sa iya sini nga motorsiklo kag yara na sa kanal kag wala na sang kabuhi. Balita report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office.
sa mga ka-aksyon ta life extension vital si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. BCPO wala na plano magpatigayon sang muzzle taping sa pagsugalaw sang Pasko kag bag-ong tuig mga kaaksyon. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Sa detalye, Aksyon Eric. Action Rex, oh yes. Merry Christmas. Dumayong tirada mo subong. Pati pa ka naman mamulubugnaw ang lugar eh. Gani man, di ko na paglawagon kung din ka subong pero marabugnaw gid ang tiyempo subong. Yes, Way dagaulan? Ha? Way dagaulan? Ulan sa pro pugtak lang hindi si tayo yon. Lakta. Ati good. Amo nang mayo kay siling ni paring ala na bales. Hu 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 hu. Nasa Gahuhu. Si paring ala na bales balik gahuhu. Ay pante. Moskubado. Kagawad Jofred kagawad may hapon. Si Kapchad kag si Kagawad Jofred. Ga-monitor sila. Aris lang kabatchad sila. Si Joseph kag si Joseph kag si Joseph Chiwalag si Manuel Cona. Ga-monitor man. So, kaya na kadlaw na bilid o anom na, no? Oo, anom na lang kadlaw, kag Christmas Day na. Te, way kita da. Mata-mata nyo na naga, no? Hindi na pagpapta pa ang 25. Oo. Hindi na lang pagpapta. Oo, mata-mato na nila. Ayo di purma. Ayo. Mata-mata nyo na padala. Kaya ko dinulungan, nakabugla mo dinulungan. Buglay dinulungan, ha? Yawan ka man kabitbek ko siya kung mag-dinulungan. Ang mayo ko, masulod lang sa bulsa, blang, okay lang. Oo, baka ba lang wala to ang uyat mo, may ginasipit ka pa panaog. Ayo di purma. Dapiho ba? May ginasipit ka pa, wala to ang imo bitbit, tapos may ginasipit ka pa, di ka budlay, eh. Gani, no? At ako mga subong karaan, pero sa pranuhan yung makay, hindi naman pag tumuntungan na ay. Di, okay lang ko no. Ha? Ipadala lang. Ang amas ko ba daw? Ayo di purma. Siling ko kita. Di ano na yung plano sa BCPO nga magpatigayon sa muzzle taping? Di wala na? Wala na lang actually sa muzzle taping ang Bacolod City Police Office kasi nakabala naman silang ang halos Bacolod City Police Office kenti daw responsable naman actually sa paggamit sa siling armas lutang, no? Kaya base sa record sa Bacolod City Police Office na nakuha ni Police Lieutenant Colonel Jose Edel Manzano, ang Deputy City Director for Operation, nga wala sang indiscriminate firing na na-record sa BCPO last year 2019 Action Rex. Tigil sa gahom ni Manzano nga hopefully this year wala sang civilian o kon law enforcement man na nagapalupok sa ilat sining armas lutang sa pagtigayon sa celebration sa Pasko kapag sa ulog, pagsugalaw sang bagong tuig Action Rex. Sili naman sana, di dapat ang paglasulanan sa bagong tuig
wala ya sa may mahalitan nga mga pumulo naton kasi hindi man ko sa mapaiway nga kung mapalupok ka sa armas ko mo kasi kung may maigo pa dira kag may masalabat pa nga mangin problema sa ulihi sang pamilya Action Rex. Dini ang muscle taping sa BCPO pagkamayuunan nila nga hindi na ini po dayon bangod gati halos sila pa na nagapati ang atong Deputy City Director for Operation na natong kakulisan sa BCPO responsable sa paggamit nila sang armas lutang. Yari si Police Colonel Colonel Manzano sa interview sa Action Radio. Actually, Eric, since last year pa, wala na kita nagpa-practice ang ato nila tawag ng muscle taping. This is because of the result of our internal cleansing sa amon nga unit. So nakita man naton kung anong epekto kay ang disciplinary mechanisms pala sa aton na internal cleansing effort is very strict. That's why ang aton ng mga kapulisan is na disiplina. Agpasalamat din kita since last year, wala kita sang recorded nga ini indiscriminate firing diri sa Bacolod City Police Office involving aton na personnel. So this year, wala man kita gyapon sang mandate from our national office with regards sa implementation sa muscle taping. So I believe no need na sa aton nga muscle taping sa aton nga mga kapulisan kay at least very aware sila kung ano ka strict ang aton nga internal cleansing sa lineup sa aton mga kapulisan. Every new year na reminder sa aton mga kapulisan nga likawan gid nga mag-engage sa ini indiscriminate firing or ipalupok ang aton nga mga issued or personal firearms kung indicate kinahanglan kay bala nila kung anong sanction nila atubangon if ever nga ma-engage sila sa indiscriminate firing. Dapat at least kung ipalupok yung mga ilang firearms in line with their performance of duty para at least ma-justify gid ang pagpalupok sa ilang firearms. Action Rex si Police Colonel Jose Eder Manzano ang Deputy City Director for Operation sang Bacolod PNP. Siling ni Kapchado, Action Direct. Ano ko no? Siling ni Yes. Kapchab, siling niya daw bugnaw ang tingog mo. Oo, di kay ari mo sa mabugnaw kap ng lugar ka pa. Sige, raglan mo na sa Rex kantong mo di nga lugar ang mabugnaw kap. Laban. Kinanglan kap nga ara kagid si kagawad Jofred. Ti ara ginas lang adua. Kap Merry Christmas Sige, ayos. Sige. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action, Eric. Nagpapag-report sa Bacolod. Action, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office kay Benji Galvez niya sino magulang sa inyo nga duha Action Rex. Daw kapid kami guro Dinis Richard Tiboroma daw kabugnaw sang intro ni Action Eric. Bugnaw gid kanami gid sang intro ya. Kay Lani Hiromiano dira sa Tapas Capiz may lang pamati Lani kay Christian Roa sa Victorias. Kay Benji Galvez dira sa Sitio Alulong, Barangay Buenavista, Himamayla, no? May lang pamati, no? Si Princess Joy Binya, Sir, good noon. Aslang ko tani kung mapuli ko sa 27 sa Don Salvador, wala na moratorium. Din kahalin Princess Joy Binyasaw, tamyaw ilang bata, tamyaw ilang asawa ya, kag bata, yang si J-Boy, kag Princess Victran family, Victran family. Kag happy birthday kay Toto Halin kay Boy Binyas. Salamat gid idol. Ayos din kalin sir kung narip ka man lang sa Negros Occidental daway man siguro Ayos kay Toto Archie Ray Alipalo hog monitor daw nakabiyahe sila blaser mo kapon Archie Ray Alipalo. Len Chua tamyaw lang Uhoylan Kagpilyo family sa Sagay. Ayos then si Gardy Honrades may lang pagpamati sa body niya nga si Adji na gaguyod sa talamnan. Ayos, dagang salamat gid. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na. Sa mga kaaksyon tang nagamon ito
Kadtuan tanang balita gikan sa ato sini nga mga out of town reporters sunahunta ang syudad sa San Carlos si Action 7 Fresquito. San Carlos mayara na sang 459 ka COVID-19 confirmed case. Yari ang kaundan sang report ni Action Stephen Fresquito. Sa detalye, Action Stephen. Sa atong COVID-19 update, may araw na kita karon sa diri sa siyudad sa San Carlos sa kahapon ini nga adlaw no December 18 kaya sa diin may araw kita confirmed cases na sa karon nga 459 kag ang new confirmed cases amo ang isa. So ini kahapon nga adlaw, so may araw kita nga total mortality rate na diri karon sa siyudad sa San Carlos nga 32 kag sa diin ang atong total recovery nagabot ini sa 392 na. Kag may bag-o nga isa nga naka-recover, no? So, ang total naman Action Rex nga na-swab sa RT-PCR naton, nag-abot na ini sa 5,046. Kaya sabihin na ini ang nakuha naman sa new swab sa aton city swabbing center, may ara nga 8, isa sa field house, 5, sa Carlos City Hospital ang 7. Kag ato naman isolation, no? On isolation siguro ang confirmed cases naton ara sa 35. Sa City Hospital ang 6, sa Regional Evacuation Center ang 27, kag sa City Facility Extension isa. Kag ang isa amo ang nagka-home quarantine. So sa total naman karon Action Rex, aton nga on quarantine sa karon nga mga LSI may ara na 161, kag ang upper 5, ang IOF naton 25, kag ang close contact naton sa karon diri sa Ciudad San Carlos 87. So, ini ang bagong information nga halin ini sa aton na Emergency Operation Center sa siyudad sa San Carlos nga ilang ginatag nga mga data sa karon sa update sa aton COVID-19 sa karon nga adlaw. So, mula mga in-action sa atong report halin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Action Stephen Fresquito sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Action Stephen sa iluwantang balita ni Action Roger Gotib sa syudad naman sang Escalante, mananagat na lumos. Budlay nga sitwasyon ni ako mo yung mananagat mo. Sa syudad sang Escalante natabo ning incident. Yari ang countdown sa report ni Action Roger Gote. Action Roger. Action Rex, isa naman ka mangingisda ang nasapuan nga patay sa mismo iya sining nga bangka kag ginapatihan nga ini ang nalumos mga alas 12:30 takna sang hapon kahapon Disyembre 18. Kag igo ini siya gin report alas 4:30 na sang hapon. Natabo ini sa may sitio Busay, Barangay o Poblasyon sa siyudad sang Escalante nga sa din ang biktima gikilala kay Narciso Gonzaga y Canillo, 35 anyos sa edad, residente sa nainabitan nga lugar. Ang investigasyon sa kapulisan matapos nga nag-responder dito, suro sa pahayag sa iya sining nga amay, naglisensya ini siya mga alas 12:30 ang takna sang kon mga alas 12 ang takna nga magkanto sa ila sining nga pampot agod nga iya ini nga pagalimpyuhan, pero wala na ini makapauli gani gid pangita man kag ginapa sa iya sining nga amay kag dito nasapuan nga ini siya ang naga utaw-utaw naman sa higad sang baybayon. Suno sa report kasi pangusisa mismo sang Escalante City PNP nga may-ari ganin siya man nga balatian ini ang kuyap sa gyapon kon epilepsy nga posible ginatake ini ang persona ngay masatong nasapuan sa may bahin sang barangay Cervantes. Naging report man naton tinarikdan nga adlaw ini karon nga kaso ang ginakabig nga non-crime incident man tungod wala man sa may nakita nga lastro sa lawas o kung ano man nga palatandaan nga ginimuan sa malain ang biktima. Botsilingon nga ini ang wala sang foul play. Abay nga pahayag man ni Police Major Hiljan Dispi sa aton sila pagkikangot sa iya o galing di siya matawagan kay gadradya sa iya
nga ila ini naimbestigahan kag wala ini sang foul play. Report gikan sa syudad sa Escalante. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Gutib nag-report. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Matapos ang balita, kantuan tanay ang balita ni Aksyon Percival Villamor. Gikan naman sa Banwasang La Castillana. Isa patay, 3 pilason matapos naglabanay. Grabe man nga balita ba? Yari ang countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor. First na nung tabudra. Yes, Action Rex, ang La Castillana Police Station na gabaton sang tawag mga alas 3:30 sang aga sang nagligat nga adlaw. Kag may isa ka stabbing accident dito nga natabo sa barangay nato sa Sitio Kawayanan, barangay nato sa Banwasang La Castillana. Kag nagresponde dayon ang aton nga mga kapulisan sa pagpamuno ni Police Captain Ramel E. Bustamante upod si Police Master Sergeant Nelson Madriña nagkandak sang ocular investigation kag na abtan dito ang eksena aksyon na Rex nga sa paglabanay kag paginamo sang 4 ka mga persona. Una diri nga frontal dire sa nga mag-utod nga si Gerald Isuga E. Castillo kag si Johnny Isuga E. Castillo saway ini sa samtang nga nagainom ang magtiyo nga si Ernesto Pulachi E. Bindol 60 anyos kag si Ray Almonte E. Culachi 40 anyos magtiyo ini samtang nga nagainom ginsaway ini sang duwa ka magutod nga si Gerald Isuga kag si Johnny Isuga kag digto pagtamwa Action Rex digto sa Maykudal nagkuha ang suspect nga si Ray Almonte sang espading kag wala sang damo nga istorya ginlabo ini sa ulo si Gerald Isuga E. Castillo 19 anyos kag naging waswasan niya ni sang espading sa nagkalain-lain nga lawas sang biktima. Kag pagkakita sang utod, nagkuha man sang binangon kag ginlabo ini si Ray Almonte. Kag dito nagsinandukot ang ilinaway sang magparti nga mga katupad balay. Kag may mga pilas ini si Ernesto Culachi. Amo ini siya ang dead on arrival action Rex no gindeklarar sang aton apitinding position sang rural health clinic dira sa Banwasang La Castillana nga ini si Ernesto Culachi E. Bindol dead on arrival ini siya action Rex. Apang ini ang tatlo gindala pa ini sa hospital kag ang isa iya manabaw ang pilas nga si Johnny Isuga E. Castillo 29 anyos ginabulong ang iyang gamay nga pilas kag ginditin sang aton kapulisan. Apang ini ang duha nga si Gerald Isuga E. Castillo kag si Ray Almonte Culachi ato pasubong sa ospital kay madalom ang mga igo sang kapilasan sa ilang mga kalawasan tuga sang paglinab-anay sining 4 ka mga persona. Karon ini ang kaso ara karon sa Rabirit Section Division sang La Castillana Police Station. Report live gikan dire sa compound sang La Castillana Police Station ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
kadapya na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad na mitsbata ni Salyada sang iban pa nga mga information galing kay Kulabos gigita sa tiyempo diri sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life, igasunod sa diligid lamang manugay. Upod na kay Aksyon Walma Sugaton. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Ako ang inyo sinika Aksyon sa Kanginan. Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. That's the way of the crowd. It's the part I must play. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.